May mga amag-alabyan ang nagalagaw-lagaw sa isa ka asyenda. Samtang sila nagadungaw-dungaw sa mga alaga nga kanding, nakit-an nila nga may isa ka kanding nga may inagyan sang katol ukon arikis. Ginpamangkot nila ang nagaalaga sa mga kanding. Dito nila nahibaluan nga nakaagi ini nga nagkagalis. Ginistorya sila sang nagabantay nga nagaayo man ini kung tagaan sang ivermectin sang ila nga lokal nga veterinaryo. Ugaling, biskan matapos ang bulunganay, nagabalik sa gihapon ang iya nga mga galis. Nagpanumdum ang mga mag-alabyan kung ano ang ila mabulig. Nadumduman nila ang ila natunan, angkot sa ethnovet. Gani, nagita sila sang posible nga tanom nga makabulig para sa galis sang isa ka kanding nga ila nakitaan. Dali-dali sila nangita sang tanom nga pwede makabulong. Nakit-an nila ang madre de cacao kag ila-gilayon nga ginpreparar. Gliricidia cipium, nga kilala sa lokal nga ngalan nga madre de cacao o kon kakawate, ginagamit ini sa pagtambal sa mga sagwa nga parasitiko, lakip na ang galis sa mga ido kag iban pa nga sapat. Ang tanom nga ini gindala sa mga katsila halin sa Mexico kag naglaptan na gid sa bugos nga Pilipinas, ilabin na sa mga pinuy-an nga lugar nga may mabugos kag tunga nga altitude. Kasagaran ini ginatanom bilang ornamental nga nagabunga sa matahom nga mga rosas nga bulak. Ang bisa sang katas sang dahon sang kakawate ay natungod sa iya mga importante nga komponente: sulfur, tannins, saponins, coumarins kag fats. Ang sulfur isa sa aktibo nga sangkap sa sini nga herbal nga bulong. Bastante gid ini kag responsable sa pagpatay sang mga parasitiko. Ginapahumok sini ang keratin nga nagaugtan nga magpenetrar ini sa stratum corneum, ang patong kung diin gahukay ang mga garapata. Ang tannins nagaakto bilang astringent nga nagabuhin sang paghubag kag nagabulig sa pagpamala sang mga pilas. Mahimo man ini mag-akto bilang antimicrobial agent nga nagabulig sa paglikaw sa impeksyon sa mga apektado nga sistema. Ang saponins may mga antimicrobial kag antifungal nga propiedad nga nagabulig sa pagkuha sang mga parasitiko. Lakip na ang mga garapata nga nagadala sang galis kag nagabulig man nga magpabilin nga limpyo ang panit. Ang coumarins kilala nga may anti-inflammatory kag antifungal properties nga nagapatawhay sang namaga nga panit kag nagapugong sa pagtubo sang mga fungus. Ang mga fats isa pa ka importante nga sangkap sang kakawate nga nagasilbing proteksyon agud balikawan ang kontak sa mga makairita nga substansya, nagaakto nga pampadanlog sa mga nagabulig sa pagkuha sang mga crust kag nagapugong sa sobra nga pagkadula sang tubig sa panit. Matapos ang duha ka semana, nakit-an nga may mga pagbago sa lawas kag panit sang kanding. Gani, gintagaan nila ang nagaalaga sang recipe sang ilan na buhat nga bulong. Ang kanding nga sadto may galis kag nagapalangatol, yara na sa bago nga tagapangalaga matapos ini siya mabakal.